Mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal. Renewal sa International Driver's License sa Region 6. Umpisa na sa Nobyembre 8. GSO nagahulat nga maaprubahan sa BCPO ang ilang pangabay nga mag-roving ang kapulisan sa sementeryo. Sa mga balita nasyonal, 4 ka lugar sa Pilipinas ginpaydalom sa Alert Level 4. Mas sobra 100,000 ka pesos nga peke nga kwarta ang ginalaga gamitan sa vote buying na kumpeskara. Maayong aga Bacolod, mga gabilugabahin sa Western Visaya. Karon nga adlaw, Sabado, Oktubre 30, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, AbosoNo. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Philippines, happy Saturday sa aton sa mga ka-aksyon, especially ng tanan ng mga nagalinya sa katapusan nga adlaw. Katapusan nga adlaw sa sang pag registration. Registration. Yes. May lang gani kay hindi ikaw ang patrol subong nga na-assign dito. Kay kung ikaw ang na-assign dito, daw ginakulbaan ako sa imo ginasuksok. Ay, syempre, kung patrol ko, hindi mo ako mag-amabara. Base wala kon sa sobra kag ginutok. Very inappropriate. Hindi base sa base wala kon kag ginutok wala kag base kun mahawiran wala kag maluslos no lang. Ay, hindi na siya maluslos. Ano na siya nakalansang. Hindi na siya madagdag. Hindi na siya madagdag. Kinakalansang gani. Tagay din ko dasim dagdag daw siya may nagahawid. Wow, grabe ka. Amo ka na. Sige, gida. Ginano ka gahabok kin siya. Gahabok kin siya no daw kwansa may panigahabok. Charot. Daw sa ano ganin. Sa ano piyo? Daw sa ano ganin nang saot bala nang tinikling bala nga saot na daw. Tinigulang gid yung imo. Tikay mo na imo nagagabok ko. Nga tinikling ha. Hindi tinikling ya. Ate sige na, parang yaw na da. Yes. Good morning Danay kay Sir Melily Oligo. Tamyaw niya lang of course CFC Fans Club. Kay Dennis Richard Tibor Roma. Good morning man. Russell Gomez, good morning. Kay Maninoy Juan Bolgalio, mayang aga. Kaya kumpare ko, Bia Jonathan, good morning. And of course, Sir Noel Amar. Sino nito nakita? Daw si Mulawin sa Action Boy. Sino? Di sa Mulawin siya Action Boy. Doon sa Mulawin ka Hambal ni Dennis Richard Tiboroma. Siya din sa kay why ko bigatan na sa Mulawin. Ako man. Hindi ko hindi ko ka-relate. Hindi ko ka-react. Hindi ko ka-react. Kay Ma'am Jinky Delagdon, of course, pag-greet nila, Mr. B-Boy Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, and Doc Matt Mayo, good morning. Yes. Kag sa iba naton ng mga EFC Fans Club members, good morning man. Kita mo da? Kita ko siya, pero standby na kita sa aton nga mga balita lokal.
Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:06, detalya na sa aton mga balita lokal. Ginpahayag naman ni LTO-6 Regional Director Eric Leonard Tabaldo nga ang tanan nga magaparenew sang driver's license ang mag-agi sa Driver's Enhancement Program. Ang renewal magasugod na ini sa Nobyembre 8. Ang DepEd, ako na ang DAP, ang patigayunon pagi sa 5 ka oras nga seminar. Sunod kay Tabaldo, may bagong traffic rules nga posible hindi updated ang mga holders ng driver's license. May patigayunon man nga libre nga seminar ang LTO, samtang pwede man nga mag-seminar sa mga accredited driving school, apang hindi ang may bayad na. May iga-designar man nga Driver's Education Center, nga mo magapatigayon sang libre nga lecture. Dismayado naman ang pila ka persona nga nagbakal sang motorsiklo sa Motorcycle City, Alhis Branch matapos ginalgar wala pa nahatag ang ila sini nga ORCR sa sulod sang pila na kabulan. Sa interview sa Aksyon Fighting Line, ginpahayag ni Mary Jane Rofrier, isa sa mga nagreklamo, ginaligar nga malawig paghulat ang ila ginhimo apang puro sa pasalig o kung lunsay pasalig ang ila sini nga nakuha. Sunod pa kay Rofrier, ginrason sa ilang mga naistorya nga may problema tungod wala ginremit sang branch manager sa main office ang kwarta. Apang depensa ni Rofrier, wala na sila dapat ginadalahig tungod internal issue man ang nagtabo kag full paid man sila sa ginkuha nga motorsiklo. Ginaligar pa ni Rofrier nga may 40 sila nga may parehas man nga reklamo. Wala kami yung pag-a-answer kaya ang ilang balibad na lang sir on process lang kunog yapon. Amo na bala tapos siyang nabalaan namon nga na sila gali kasuhay na sila sa company and sa mga employees diri sa branch sang Singkang. Kay bali na sila sir kay wala nila ginapasulod ang sales sa main office. Ang kabayan sa pagpahayag sang tag-reklamo. Ginahulat ni Bacolod City GSO Head Melvin Recabar ang sabat sa ila pangabay o kung request nga magbutang kung magyara sang roving ang pila ka personal sa Bacolod City PNP sa Burgos Public Cemetery. Ginpahayag ni Recabar nga ining ilatikang sa mga report nga kinawatay sang marble sa mga pansyon. Subuman ang nadiskubre sa do nga ginahimo ang patio bilang suluyupan sa illegal nga droga. Sunod pa kay Recabar nga sa bulig sang kapulisan, posible nga maghagan-hagan na ang nakatabo nga mga illegal sa patio. Samtang ginklaro ni Recabar nga may request sila sa ila nga i-exhume ang tulan sa tao nga una nakitaan sa mga nagbisita sa Minatay nga natungtong sa isa ka pansyon. Ang tunda kulang security gid ya nang kun may mo pala kani police gid para to may pangkid bala daw ng autoridad gid. Kag naka forward ko sa akong request sa City Mayor's Office pagi sa kay ato ng bago nga City Administrator Tony Pansing na nagangayo kasi stands for panda security personnel. Ginklaro naman ni Ronnie Casiple, caretaker sa Burgos Public Cemetery, nga wala ginkawat ang lungon kag wala gin ilisan ang patay sa sulod sang pansyon. Rason nga ang tulan sa himata sang pamilya Quer ang yara sa guwa kag gintungtong sa lain nga pansyon. Sunod kay Casiple, isa ka menor de edad nga nagatrabaho sa patio ng transaksyon sa pamilya, agud kuhaon na mga tulan bangod na talana ang isaylo sa isa ka pribado nga sementeryo kag nahibaloan nga gintungtong ini sa iban nga pansyon agud magmala ang tulan antes kuhaon sang pamilya. Dugang pa, masobra na 5 katuig na lubong ang bangkay, rason nga ginpanugutan na nga masaylo kag intagaan man sa exhumation permit sa lokal nga panguluhan sa syudad. Kahapon sang aga, ginhimos ng tulan sa patay matapos ang duha ka adlaw nga pagbulad. Nagpungko na bilang bago nga hepe sang Station 9 si Police Major Junji Liba. Si Liba ang nagbulos kay Police Lieutenant Junito Pastrana nga karon ginpahamtang bilang Deputy Station Commander sang Police Station 2. Magapabilin naman bilang Deputy Station Commander sa Police Station 9 si Police Lieutenant Edgar Alan de Guzman. Si Liba ang gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office antes ginsaylo sa BCPO. Samtang gin-assign man bilang Deputy Chief sang BCPO Women and Children's Protection Desk si Police Lieutenant Portia Niliosan.
Gin-confirmar naman ni Lieutenant Ruby Aurita, Deputy Chief of Police ng San Carlos PNP, nga miyembro sang Virtucio Drug Group si Emil Mariano nga nadakpan kag nakuhaan sa 3.4 bilyones pesos nga ginasuspet sa Shabu sa Barangay 6 sa siyudad sa San Carlos. Sino kay Aurita, si Mariano isa lang sa madamo nga high value target nga madugay na ginamonitor sang otoridad. Dugang pa ni Aurita, nagatingwa pa sila nga makasugid ang suspetsado kundi ini nagakuha sang supply. Apat ka mga lugar sa Pilipinas ginpaydalom sa Alert Level 4. Samtang masobra 100,000 ka pesos nga peke nga kwarta nga ginarigar gamiton kung tanay sa vote buying na kumpiska. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous ring ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga, Anchorman of the Year. Okay, balik kita gani sa ating panamyaw. Yes. Kay Jenny magbalik. Benedicto, good morning, Gabe. Gapamati ka watch from Barangay Alihis.
Sakay Bobby Rufano Galve. Good morning kano kay Jinky Catalogo sang Kanturay, Sipalay City. Ana Sinoro, nya wow, sexy sa Aksyon Eden ba? Ano di what be? Nya wow, sexy sa Aksyon Eden ba? Okay. Ay, sorry, wala na dala. Wala na dala. Tanay, ko lang time. Arila sa front. Nabulgar na lang. Ano to, man? Ano, guba na lang. Sorry, kid, guys. Akay kulang ang time mo. Siyempre, game mo ka. Arila na. Kaya wala man rin naka-display para sa likod nyo. Kilang, guys. Abi ko, anay, kulang sa conditioner nga daw ay sa sorry, wala siya ga, no? Ano, Wala sway? siya sway. Ga-wave. Sway. Sakay taong ibon. Nagali ko na si... atong simulawin, taong ibon. Chat ko na guro. Maverick Anthony Diaz. Morning Action Eden. Tony Diaz here. Ano, good sa morning? Abi, papatiha kung good ang morning. Because you're beautiful. Ay! Amo na. Thank you so much. Basta matuyawan ko Sakay no Lumet feeling ko dahil tuyawan ko to gapo picture ko to sa ano wala action boy. Sa tulan? Oo. Pero nakibot ko sa suwi po. Ay, may balay. May balay. May balay sa Latatyo? Sa Burgos? Oo. Di ba gatindo ka mo na tag-tatlo ka sampaw na. Tunga-tunga yung may balay. Mungga. Balay. Tunga-tunga may balay? Oo. Pero kahit kalapad man bala sang sang space. Do mga ari siguro ang isa ka latat sa aram na isa ka. But pagsulod siguro higda lang. Grabe na. Kay Lulit de Alagdon, kay Joe de Alagdon, nasa kay Karina Villaflor, good morning dra. Aldrich, Jan Apil, Aljon Apil, akon Jan de Alagdon, Jay Nagoros, Villaluna, Florence Mallorca, Rifuela, kay Joan Azuela Rifuela, kay Tali, Rachel May Villar. Sige, ang tanan nga pamilya ni Miss Jinky dira sa DSB. Eva Gradas Baterna sa Barangay Yubo. Sa mga taga-Barangay Yubo dira, good morning. Siling ni Miss Jinky niya kanay sang attorney Miss Eden Aboso ba? Thank you so much, ma'am. Kung gusto mo dugangan, pwede man. Charot lang. Anak ko na ang ni Kiba, sibla malus-lus. Wala abisan mo gumawa. Wala na iya. Gina-sure ta na. Wala mga wardrobe malfunction. Okay. Maria Luisa Luing Melos, good morning dira sa imo Luing. Judy Dan, dira sa may birthday Austin, sang Texas. bata ni Ma'am Luing mo. Oh, bata gali birthday sa mong adlaw. Happy birthday to you. Sino to ngalan? Daw si Ninyo. Daw Ninyo. Nakita ko to. Happy birthday, Ninyo Melos. Yes. Siyempre Melos, ganyan yung apelido no? Kay Sir Melchor, of course, good morning man. Kay Teacher Romela Arevalo, mayong aga. Yes, dira sa may Bago City. Yes. Kay Richard Diet Pacheco, good morning man. Kay Christine Menyes Villalobos, kay sa tanan ko ng Energy Fans Club. Robert Roma, Lito Dayap, good morning. Remia Garcia, good morning mandira sa Barangay Panokoy. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Yes. Kay Teresa Linaha Kayaw. Excuse me. Super Panga R.R. Ruhinio, good morning. Nagkitaay kami kagapo, nagamotor-motor siya. Cutie pie ka kuno, cutie pie. Thank you so much. Kuhan siya subay siya sa dalan, nagamo na sang motor yaho, nagaugtas ako. Si RR? Oo. Sa dinga dalan? Nakita kami going sumag, kaya nagpa-sumag public cemetery ako. Okay. Nakita ko siya dira sa may Tangob ayon, sa may City Hardware bala. Sige. Okay ka na, go. Kay Kagawad Ems Aboso, Counselor Action Boy, di ang sundol niya kuno sa hindi ko nang paglipat eh. Huwag gani sa may mga kagod sang lubi. Ako makagod sang lubi. Kung gusto mo. Huwag ka to, hindi ka to kagod sa among lubi. Kaya nga, muntod kuran, huwag pa mauli as tasubong. Ay, no. Di na. Abi siya, i-shout out nang wala nag-uli. Ang ang sinang una nga kudkuran. Oo, inang kabayo lang. Gapong ko agi dyan, di ba, bongga, no? Magkudkod ko sa naga, ya! Gama mo na. Okay, ikaw lang muna gama mo na. Mayo kay Kaigo ka man. Good morning man kay Sir Romel Galio. Good morning. Migo Romel. I'm so excited to see you. Aga pa kami nag-chat ni Maninoy One Ball.
Sige. Salamat sa mga kabuayahan. Kabuayahan kag sa mga Una ng mga and everything. Kamayuhan. Charot lang. Thank you so much, Maninoy One Ball. Palangga ko pala ni Maninoy One Ball. Doon na feel ko, gid. Doga tear-eyed ka. Oh my goodness. Maninoy, thank you so much. Kay Arcon Tuvida. Yug Christ Gabriel, good morning dira sa imo. Kag sa masuki ito ha. Good morning dira sa inyo sa DK Kapihan Good sa La Carlota. Morning dira sa Matagal La Carlota. Yes. Sa nagapangapida, Kay Michael Singo Lamayen sa Barangay Alihis. Ma'am Vanessa Mayo, good morning man. Kag kay Doc May, of course. Standby aray sa atong mga balita national. Mga ka-aksyon, nakahibalo ka mo bala nga sa sini nga panahon, importante ang aton ikayo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last size 24, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpaidalom sa Alert Level 4 ang apat na lugar sa Pilipinas, ngayon nalakipan sa Aurora Region 3, Bacolod City sa Region 6, Negros Oriental sa Region 7, kag Davao Occidental sa Region 9. Ang Alert Level 4 nagakahulugan sa mga lugar nga mataas ang case counts, kag mayara sang high total bed utilization, kag ICU utilization rates. Ginpaidalom sa Alert Level 3 ang Baguio City, Bataan, NCR, Cavite, Laguna, Rizal, Iloilo City, Siquijor, Lanao del Norte, kag Davao City, Davao del Norte. Ang Alert Level 3 ang mga lugar nga mataas ang case counts kaya nagasaka man ang total bed utilization rate kag ICU utilization rate. Samtang Alert Level 2 naman ang Angeles City, Bulacan, Nueva Ecija, Olongapo City, Pampanga kag Tarlac, Batangas, Quezon Province kag Lucena City, Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo Province kag Negros Occidental, Bohol, Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandawi City kag Cebu Province, Bukidnon, Cagayan de Oro City, Camiguin, Iligan City, Misamis Occidental kag Misamis Oriental kag Davao de Oro, Davao del Sur kag Davao Oriental.
Ang alert level 2 naman ang mga lugar nga manubo matamat pa naganubo ang case counts apang total bed utilization rate kag intensive care utilization rate ang nagapasaka. Naaresto naman sa kapulisan ang duha ka mga sospetsado sa syudad sa Cebu kag nakompeskaran 100,000 ka pesos nga balor sang peke nga kwata nga ginaligar gamiton para sa vote buying. Sunod sa PNP, nagpatigayan sa separadong operasyon ang Bangko Sentral ng Pilipinas kag Criminal Investigation and Detection Group matapos nakabaton sang ginaligar peke nga kwarta. Ginaresto sa DSP kag CIDG operatives ang sospetsado ginkilala kay Ivan Noval Wardo nga nagkuhaan sa 53 ka bilog nga peke nga 1,000 ka pesos kag 70 ka peke nga 500 pesos bills. Naaresto man sa otoridad si Joseph Mercado Salas nga ginaligar nagahimo sang peke nga bills sa diin nakuha sa siya posesyon ang 24,000 ka pesos. Ama nagkaladagpan ginpasakan sang kasong illegal possession and use of false treasury or banknotes and other instruments of credit may koneksyon sa Article 166 sang revised Penal Code. Nagpagawa na ang Commission on Elections ang tentative list ng national kag local candidates sa 2022 elections. Sa report, may 97 kangalan sa tentative list ng presidential aspirants sa kasadiin kalabanan sa ilang mga independente. Kalakip man diri ang 28 ka vice presidential kag 174 ka senatorial aspirants. Dalaman sa ginpagawa sa COMELEC ang tentative nga listahan sa mga magapapili sa local positions. Ang katapusan nga adlaw naman para sa filing request o correction para sa balota ang gintalana sa Nobyembre 8. Mas pabor ang mga senador nga himon face-to-face ang debate sa mga kandidato sa pagka-presidente sa baylo nga online presidential debates. Sunod kay Senate Minority Leader Franklin Drilon, kung virtual ang attendance ng kandidato, posible may coaching nga mahimo magpapigaw sa kredibilidad sang debate. Patag pa ni Drilon nga ang debate ang mag-test sa kasarangan sa isa ka kandidato nga gusto mga leader sa pungsod sa sulod sang anong katuig. Mahimo man ini patigayonon samtang ginasunod ang safety protocol. Para naman kay Senator Coco Pimentel, mahimo man nga face-to-face ang debate nga may social distancing nga sa mga kandidato, samtang may live coverage sa TV, radyo, social media kag wala sang live audience. Diyan klaro naman sa Bureau of Immigration nga wala inis ang ginapangitang nga health insurance brand halin sa mga Pinoy agud makabiyahe sa iban nga pungsod. Ina ang pahayag ni Immigration Commissioner Jaime Morente matapos naglapta sa internet ang peke nga impormasyon nga may particular nga brands ang health insurance nga ginapangita ang BI. Suno kay Morente, bisan ano nga brands ang travel kag health insurance ang pwede mausar sang mga biyahe nga mga Pinoy ang importante naga-cover ini sa COVID-19. Nagkapauli na sa Pilipinas antes ang Christmas holidays ang malapit 500 ka mga stranded Filipinos sa Dubai, United Arab Emirates. Sunod sa Cebu Pacific, 469 ka mga Pinoy nagkapauli sa 3 kabayanihan flight subong nga semana. Kag ini among sabat sa panawagan sa gobyerno nga repatriation nga na-stranded nga mga Pinoy dito sa Middle East. Sa koordinasyon sa gobyerno sa Overseas Workers Welfare Administration, nakakater sang stranded Filipinos sa Cebu Pacific sa Lunes sa flight nga Davao Manila kag Dubai Davao sa Miyerkules kag Huwebes. May ginhatag nga pagkaon dugang nga 25 kilos baggage allowance kag full assistance for quarantine procedures sa mga stranded individuals. Bayaran sang OWA ang quarantine accommodation kag testing cost sa land-based OFWs, samtang bayaran naman sa Philippine Port Authority ang sea-based OFWs. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last size 29. Happy birthday dira kay Nino Jude Melos, no? Ang anak la ni Ma'am Luisa Luing Melos. Happy birthday, Nino Jude Melos. Happy birthday to you. Yes. Kag dira kay Elmer Itones Regalado. Good morning kay Remar Hicano Halyas. Standby na kita sa Aksyon Report, second portion. Upod Aksyon Fred Salanga. Balik kay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Abos. Nag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ato isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon